Yes, hello mga angkos na for today's video, kaduan taliwat ang bag-o diri nga taytay sa may barangay Canroma, Lapos sa may sitio Suwa mga angkos no, sakop sang Banwa sang Pontevedra mga angkos. So kung nadumduman niyo sang ligad nga mga binulan sang Mayo gigaduan ta to pero wala pa to tapos mga angkos mong, pero subong kaduan ta aglan taon ta kung ano na subong ang sitwasyon sang bag-o nga taytay nga talabukan. So let's go. So aton sa pong katuano ang bago nga taytay diri sa may Canroma, Lapos sa may sitio Suwa sakop sang Banwa sang Pontevedra mga angkos. So shout out kay Ronel Castillo, no, siya ang upol ko subong adlaw sa akon nga vlog no. So dali lang kay medyo dulugon, may nainay lang tanay. Kung makita nyo mga angkos no, so namin ton sa view drill. So shout out sa mon nga barangay captain si Ricardo de los Santos Jr. Kap, may nga po na Kap. Motong amon nga barangay captain diri sa may barangay Canroma no, si Ricardo de los Santos Jr. Shout out sa amon nga gwapuhon nga kapitan kag mapisan. So kanamiton sang view mga angkols kung makita nyo no. So shout out kay Ronel Castillo. Guys, ganda mapaipit pang ito. Nag-practice to si Japor. So muna di ang suwa sa piyak mga angkols no, ato nakita nyo. So may nainay lang tayo doon kadanlogin. So shout out gali kay Kid John Kimbas. So kung makita nyo mga angkos no, so amo na sa ang bago nga taytay dari nga talabukan sa may Canroma kag sa sitio Suwa sa piyak no. So kaduan ta na karon kung pwede na tabukan mga angkos. So tara. Yes, hello mga angkos no. So this is me, Uncle Nobs no. So ari kita diri subong sa may barangay Canroma kag lantahon ta ang bago nga taytay diri sa likod ko kung pwede na magyan mga angkos. Kung nunduman isang ligad nga mga binulan sang May nga bulan, so gigatuan ta na din, di pa to pwede magyan pero subong lantahon ta kung pwede na magyan mga angkos. So let's go. So pod ko gali subong hapon si Ronel Castillo. So duwa lang kami subong nga nagalagaw-lagaw no, pod na upod ko sa subong hapon. Kaya nga mo ibang mga grupo busy pa. So shout out na ito pre yung mga ano mga relatives mo dahil shout out ta. Shout out sa mga taga Bayawan, Castillo Family, kag Turan, Mga tripa. sa Barangay Canroma, Ngalial Family. Mo lang na. Pangikes pa. Trupang IKS dali, nakalimutan ko pa. So pakita tang ano ang dalan. So mo na gali ang ano no. Ang kabilya nga ginabutang sa dalom sang ano sang taytay. Gamay na lang gid
matapos na. Kag pwede na yan. Amo nagling ilang ano nga ginobra subong so gamay nilang gid no nga ulobrahon magana diri ang kini nga taytay Kanruma kag sa sitio Suwa mga angkols. Gamay nilang gid nga buhos sang semento. May mga tao dito sa pihak ko. Hi ka mga nay, hi.